Diocese of Bacolod Social Action Center nagapati nga padayon nga nagakabuhi ang demokrasya sa pungsod Pilipinas bangod sang People Power Revolution. Yaring balita ang aton gintutukan. Nagapati si Father Chris Gonzales, direktor sang Social Action Center nga mabatyagan sa gihapon ang espiritu sa demokrasya sa pungsod Pilipinas bangod sa EDSA Revolution. 33 katuig na ang nagligad. We are remembering the blessings that we have received, especially as we would recall our preamble that democracy is actually a blessing. I think we should be thankful for that. Isa si Gonzales sa maaktibo sa kampanya sa matinlo nga pagpanggobyerno sa syudad sa Bacolod. Magluwas pa sa mga ginaduso nga programa sang Social Action Center kag sang simbahan. Para sa iya, ang demokrasya ang hindi na madula sa tagipusoon sang tagsa ka Pilipino. Yes, may elections pa kita. Ang aton nga government is still functioning. Kag ang mga tao hilway pa man sa gyapon. But we have to again to remind and reiterate again and again that we have to fight for this because this is actually a gift. Kung kay Father Chris, nagapabilin nga signifikante ang ining adlaw, wala naman rason nga balikan pa ang EDSA Revolution sunod sa mag-abyan nga photographer. Kayway ka man dapat handumon. Di nga panumdumon mo na kayway ka man handumon. Daway man. Huwag man ko dahil, hindi mo ko maduduman ang mga katabo. Kaya mo lang Sa Bacolod City, ginpangunahan naman sang Alyansa Makabayan Negros ang isa ka hublag protesta. Padulong sa Fountain of Justice, agod dumdumon ang among hitabo. With si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.